Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagmapatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Motorcycle rider nga nakainkwentro sa biker sa Talisay City na napungol kag nabuka sa windshield. Mga nagabiyahe sang e-bike ag e-trike i-require nga magkuha sang driver's license. Tatlo ka mga balay nasunog sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. DOE nagpasalig nga mapaayo ang Panay Power Grid kung mahumana ang Cebu Panay Negros Transmission Upgrade. Kag sa Good Vibes, pang-subdivision ang facility sa Yuhum Village sang Bacolod City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tatlo ka mga balay nagkalasunog sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Sa video nga kuha ni Arthur Yap, makita nga madasig nga ginlamon sang kalayo ang second floor sang sini nga balay sa may Magsaysay Avenue sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City Domingo sang hapon. Naglapta ang kalayo sa duha pagid nga katupad nga mga balay. Sunod sa kay FO2 Rolin Paulan, ang chief investigator sang BFP Bacolod, totally destroyed ang tatlo ka mga balay sa nagluntad nga sunog. Nagdangat sa first alarm ang nagluntad nga sunog kag nagresulta sa 160,000 pesos ang damage nga gintugas sini. Ginkilala ang tag-iya sa ikatlo o kung tatlo ka mga balay nga sa ni Urcel Sonalan, Jesus Rodriguez kag Eduardo Barbas. Dugang pa sang BFP Bacolod, nagsugod ang kalayo sa kusina kag kwarto sang balay ni Sonalan. Electrical ignition naman ang ginalantaw nga gintunaan sang kalayo. Sa number 9, nagdangat sa 77.7 million pesos ang kalitan nga natugas ang El Nino phenomenon sa mga pananom sa probinsya. Kay nasang aga, nag-abot ang duha ka mga engineers gikan sa Bureau of Soil and Water Management. Sila ang ginpadala sa Department of Agriculture angot sa request ng probinsya para sa cloud seeding operation. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, sa sunod sa tatlo ka adlaw, ang personnel sa DA ang magascan kag pagkatapos sini. Sila ang magapagwa sang recommendation kung bala pwede makapatuman sang cloud seeding. Sunod sa gobernador, ang inisyal nila nga nakitaan ang mga panganod gayara sa norte nga bahin sa probinsya. Ang mga may kahalitan sa pagbalas ng duta naman, yara sa sur sa probinsya. Sa report ng Office of the Provincial Agriculturist as of March 1, 11 ka mga banwag ang syudad sa sur, sang probinsya ang may kahalitan nga nag-apekto sa 1,963 ka mga mangunguma. Ang syudad sang kabangkalan na may pinakadako ang report ka danyos nga 41.7 million pesos. Ang mga irrigated areas naman, sunod sa gobernador, ang wala na apektuhan sang tuman nga kainit. Since I requested our Regional Department of Agriculture for a possible cloud seeding, they sent two of their staff from the Bureau of Soil and Water Management to engineers. And they're here for the next 3 days to actually scan the area, the province of Negros Occidental. But initially, they showed us a graph saying that the clouds now are potential clouds for seeding are mostly in the north. Fortunately, ang most damage are in the south. Sa number 8, hearing para sa kasugtanan sang Bacolod LGU kag Yuhum Foundation ang ginsuguran. Sa hearing nga ginapangunahan sang Committee on Finance ang Konseho, wala makasubmit sang kumpleto nga financial statement ang pamunuan sang Yuhum Foundation angon sa pag-organize sang Mascara Festival 2023.
Gani naghinyo si Councilor Thady Saison sang audit report gikan sa foundation antes pa man desisyonan ang hinyo ni Mayor Albi Benitez angot sa paghatag sang authority to sign sa panibag-o nga kontrata sang foundation upod sa syudad sa pagpatigayon sang Mascara Festival activities sa Oktubre. Iga-ratify na lang sang konseho sa madason nga sesyon ang kasugtanan angot sa liwat nga pagpatigayon sang Yuhum Foundation sang Mascara Festival activities. Luyag ni Mayor Albi Benitez nga temprano pa mapatpat na ang mga aktibidad para mas mahandaan ang tuigan nga festival. Ginalauman naman ni Saison sa sini nga tuig, hindi na manabo ng alkalde sa galastuhon sang okasyon. Number 7, sa Kabangkalan City, nagkuhaan sang CCTV video ang pagkatumbas ang isa ka truck nga may karga nga tubo. Sa CCTV video sang LGU sang Ilog, makitaan nga nagapasaka ang ini nga truck nga may karga nga tubo sa may Talubangi Bridge sa Kabangkalan City sang kahapon. Nag-amat-amat hilay patuo ang truck tubtub nga natumba na ini. Sunod sa hepe sang Kabangkalan City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Roberto Injape, posible nga naglikaw ang driver sa ginakaayo nga dalan antes ang taklaron nga dalan amukon nga naalang-alang ini samtang nagapasaka kag natumba. Dugang pa niya, masami nga may nagakatabo nga aksidente sa sining nga bahin sang highway bangod nagakurbada kag talaklaron kag may dalan pagid pasulod sa banwa sang Ilog nga masako man. Panugyan niya sa mga motorista, maghinay-hinay lang kung magalabay diri sa sining nga taytay para makalikaw sa aksidente. Sa number 6, katapos ang BJMP nga nakasagaid sang motor, ginreklamo nga namahog sang katapos ang City Legal Enforcement Team. Naisulan sang L200 van nga ginamaneho sang BJMP personnel nga si Condrado Baligwas ang nakapark nga motorsiklo ni Roberto Halandoni sa Libertad Market sang Biyernes sang gabi. Wala maghang panay sanday Baligwas kag ang katapos ng City Legal Office Enforcement Team kag nagresulta sang pagpamahog ang ila nga paglinalisay. Nagpa-blotter sa Police Station 6 si Halandoni upod sa katapos sa enforcement team kag ginalegar nga nagkuha sang pusil ang BJMP personnel kag ginpahog sila nga pangratraton o kun paniruhon. Si Baligwas na na-assign sa San Carlos City BJMP. Kaina, nagpadulong siya sa City Legal o kun kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. agud magpaatag sing iyabahin sa natabo nga insidente. Ginahulat naman ni Ting ang desisyon ni Halandoni kung magapasa ka ini sang kaso batok sa BJMP personnel. Sa number 5, magalupong ko liwat ang gobernador ko upod ang mga LGU kung pwede siliwat makapahamtang sa mga checkpoint sa border sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Ini may angot sa pagpatuman sang banning sang baboy kag pork meat products gikan sa mga lugar nga may kaso sang African swine fever nga nagalakip sang Negros Oriental. Ang border sa Negros Oriental napahamtang sa Hinubaan, Kabangkalan kag San Carlos City. Sa nagligad nga semana, ang bago pa lamang ang nakapagwa sa pahayag nga magapahamtang sila sang checkpoint sa border nila sa Bacolod City. Nalakip man sa listahan sang naban ang baboy kag pork products gikan sa Bacolod. Sunod sa kay Lacson, iga-remind sa probinsya ang mga LGU bahin diri. Kung tani sunod sa iya, bahangpan sa mga LGU nga ang tuyo sang probinsya ang pagluwas sang hog industry kag mas mapasanyog liwat ini. Magasapol man ang gobernador sa kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana. We're now supposed to be watching Oriental, no? Again, we will have to really sit down with the LGUs if they can again put up that, especially coming from Oriental. So that's Hinubaan and Kabangkalan and San Carlos. So I have not yet gotten the commitment of the LGUs, but they have to understand that we're also trying to save the hog industry in their respective areas. Sa number 4,
Samtang nagahilapit ang 2025 elections, Councilor Thani Saison nagsiling nga maayo kag mabakod sa gihapon ang pag-updanay sang Asenso Bacolod team. Sa Oktubre ang filing ng Certificate of Candidacy sa COMELEC para sa magapapili kandidato sa local elections sa 2025. Para kay Councilor Thadi Saison, diri man mapatuod kung ano ang mangin masunod nga plano ni Mayor Albi Benitez para sa tanan nga katapos ang Asenso Bacolod, ilabi na nga lunsay patapos na ang termino ng Congressman Greg Gasataya kag abang lingkod party list representative Stephen Paduano. Indi man malipod nga pila sa mga anay katapos ang Grupo Progreso ang nagpabutsyag sang alyansa sa ginhiwat ang Grand Asenso Rally sa nagligad nga Disyembre. Bangod sini, may mga nagapalapta sang huring-huring angot sa sinunggudanay sa tunga sang katapos ang Asenso Bacolod, pero para kay Saison, nagapabilin nga hugot ang katapos sang political group sa idalom sang pagpamuno sang alkalde. Itake ang political allies ni Mayor. Yes. Wala yung sa amin. Wala. Kung na yan, storytelling, alay lang na yung iba. Pero trying to create a scenario. Sa number 3, sa plano karon nga pag-regulate sang e-bike ag e-trike, iga-require ang driver's license sa mga driver sa ginadihon karon nga ordinansa sa Konseho sang Bacolod City. May report si Nico Delfin. Nagpalabot sang reklamong pila ka mga punong barangay angod sa pagpangsikop sa mga e-bike kag e-trike sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa ginpatawag nga dialogo ni Mayor Albi Benitez upod man sa mga punong barangay kag bitaw, ginsiling ni punong barangay Elmer Villanueva sa barangay 40 nga ginato sang bitaw ang mga e-bike bisan wala ini nagabiyahe sa dalan. Ginpahayag sang alkalde nga dapat mapatpat sa ordinansa ang mga pagsulundan angot sa e-bike kag e-trike bangod may mga units nga hindi dapat kargahan sang pasahero. Si Councilor Alvictor Espino, pamuno sang Committee on Transportation and Traffic sang Konseho, nagadiyon sang ordinansa nga mag-a-adapt sa pagsulundan sang LTO angot sa mga e-bike kag e-trike. Nagapati man siya nga bisan non-motorized sa mga e-bike kag e-trike dapat nga magkuha sang driver's license ang mga magabiyahe. You can call them already motorized vehicles kay it has already evolved from ang tricycle naton nga kinahanglan tawo nga magsikad as opposed to an electric vehicle nga battery powered na siya. So under the regulations of LTO mo nang atong ginapati. Kasubong sa mga tricycle, plano man ni Espino nga limitahan ang rota sa mga e-trike kag e-bike. Yung syudad sa Bacolod may ara kita existing ordinance. However, may ara bag-o ka nga department order ang Land Transportation Office specifying sang mga class no, sang e-bikes nga pwede mo mabiyahin in certain areas. So we will adapt this. Madason man nga magasapol ang Bacolod LGU sa mga local suppliers sa mga electric bike kag e-trike agud mapatod ang mga units nga pwede kargahan sang pasahero. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Number 2, mas mapaayo ang Panay Power Grid sa tion nga makumpleto na ang Cebu-Negros Panay Transmission Upgrade. Sa pahayag ang ginpagwa sa Department of Energy sang Sabado, ginsiling man sini nga manugtapos na ang regular maintenance sa shutdown sang Palm Concepcion Power Corporation sa katapusan sang Marso. Sang Biyernes, nagluntad ang blackout sa pila ka bahin sang Negros kag Panay kung sa diin linibo ang naapektuhan nga residente sang Western Visayas. Nagalaom si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga sa amo nga pahayag sang DOE, mas mapaayo ang power situation kag malimitahan na ang power blackouts. Nagasaling siya suno sa iya sa pahayag sa DOE kag hindi na siya luyag pa nga magbasol sa National Grid Corporation of the Philippines. Labi na nga ini suno sa iya ang dependent man sa supplier. Ginpahayag sang DOE nga ang isla sang Panay ang ginahatagan sang kuryente sang apat ka mga dalago nga coal power plants nga may 451 megawatts capacity kag siyam ka mga magagmay nga diesel bunker and renewable nga may 220.3 megawatt capacity. Sa karon ang PCPC sa mga dalago nga coal power ang napaidalom sa regular maintenance shutdown tubtub sa Marso 31. Ang
Ang 3 ka units sang PEDC o kunang Panay Energy Development Corporation ang nag-shutdown nga nagresulta sa partial blackout sang Panay subgrid kag sang iban nga bahin sang Negros sang Biyernes sang gabi suno sa DOE. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Motorcycle rider nga nagtrending sadto matapos manghandos ang kutsilyo sa grupo sa mga bikers ang gidetain sa Police Station 4 matapos manapungol kag nangbuka sa windshield. Suno sa iya, ginbungguan sa salakyan gani nagbalos lang siya. Yaring report. Sabado sang udto, pero balawig ang pila sa mga salakyan sa may Kamingawan sa Burgos Extension sa Bacolod City sa unahan lang sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters. May Isuzu Highlander sa igad sang dalan nga wasak ang windshield. May mga tao kag mga pulis nga nagatililipon. May lalaki nga dugoon ang kamot nga nagapungko. Siya, si Fidel Flores, isa ka negosyante. Istorya niya, ginbungguan siya sang Highlander samtang nagadala sa motorsiklo upod ang iyang nga anak. Gani bilang balos, ginhaboy na inisang bato. Oo, bungguan ako daw. Tapos? Ikaw kayong bata ko ka, plangurog sa palayo. Kapag ka mo sa mata mo? Oo. Tapos, naigo ni? Oo, araw na niya ako nagatindo na ko niya akong bungguan. Ikaw nagbakaboy ba to sa salakyan? Oo sinobla di ba boy? Nabuyong yung minasaya kay bungguan niya ko. Pero sunod sa driver sa Highlander nga si Mark Salapante, wala niya mabungguan si Flores. Hinalit na lang kuno sini nga ginbuksan ang portahan sa salakyan kag nanapungol gani nagsambil ang iya nga bibig. Ginbantayan niya pagid sa unhan ang salakyan kag ginlampusan sa bato amukon nga nawasak ang windshield. Ang iya upod nga si Gerson masanggid na iguan pa sang bato. Paano tabo na iguan mo sa? Nabuguan? Tapos bulpi lang siya nag... Okay. Yung sulod niya may salakyan na yung tumbag. Ano dala yan sa salakyan? Motor na ako. Scooter? Oo. Tapos kisulod ka mo sa salakyan? Oo. Yung sumbag? Kaya nagpunto ko nga mo kay Pipag yung sa... Oh, tapos, yung baton. Pundo dyan natin. Tapos yung bato? Sumbag yung sulod. Paano nabuka ang windshield? Matayan namin yun eh. Ano ginampos sa windshield? Bato. Bato? Ginpangdala sila sa backup 4. Sunod sa commander sa Police Station 4 nga si Police Captain Francis Di Pasukat, nag-U-turn ang salakyan. Hinali na lang siya ginpalapitan ni Flores bisan wala man ini mabungguan. Ginbantayan niya pagid ang mga biktima sa unhan kag ginpanghaboy sang bato kag ginpahog nga iya patson. Gindulong niya pauli ang iya nga bata kag pagbalik niya may bitbit na siya nga kahoy nga matalom ang punta. Ang driver ko no nag-U-turn mo pakadto pa Estefania Pasaka, pero layo-layo ang motor wala sa nalambot. Galing ang driver ang aton suspitsado isang reaksyon niya bala is tama bala ka aggressive no nangai na sa pasensya gintapungol sa nangai man sa gyapon pasensya ipaubos lang aton biktima. Ti okay na abi okay na naglakat na ang suspitsado pa isa na sa kaway Pasaka. Nagpahigat-higat nagpahinay lang ang driver kay bigid batsyag yang tapungol di bala. Sa unahan gali gahulat ang gahulat ang Motorcycle rider. Ang pagkapila sang iya kamot, tuga sa paglampos naman sa windshield. Sa investigasyon sa pulis, naibaluan nga si Flores, amo man na nakaengkwentro sang grupo sa mga bikers sa may Talisay City sa nagligad nga tuig, kag iya inigin panghandos sang kutsilyo. Sang mahibaluan nga siyang sa video, may mga nagtinawag man sa Police Station 4 sunod sa kay Pasukat, nga luyag man magpa-record sa natabo nga pagpamahog man sa ila sa dalanon ni Flores. Duda sang pulis, may problema sa pagkontrol sa iyang kaugalingon kung maakig ang motorcycle rider. Amo kun nga kadamo na siya sa nakaengkwentro sa dalan. Kag ini naman ang rason sa panibag-o nga gamo nga iya nasudlan. Para sa ako hindi mo ko doktor pero sa nakita ko hindi may anger management sa dapat issues no. Kaya ka siya ka kumbaga gamay lang tingke blaga involved yan sa ti ba ko sa gani dapat kung kagwa kan deser kag atubang mo ng kaso mo dapat ipatreat mo ng kagalingon mo basi may problema ka lang sa pangabuhi kaya Kaina, gipasaka na ang mga reklamo nga threat, physical injury, kag malicious mischief batok sa iya. Sa Good Vibes, aton lang tawon ang hitsura sa mga condo units sa Yuhum Village
sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Plano man sa syudad nga magbutang sang bag-o nga campus sang Bacolod City College kag bag-o nga merkado sa Barangay Vista Alegre. May-report si Romeo Subaldo. May gina-construct na swimming pool. May outdoor nga basketball court. May haraman sang clubhouse. May malapad nga garden. Mga facilities nga makita sa isa ka subdivision ari man diri sa Mayuhom Village. Masako ang obrahanay sa mga buildings nga ginahamtangan sang condo units. May sang 3-bedroom nga units. May banyo, dining area kag kitchen. Sa gamay nga space, napangitaan sa pamaagi nga mapaigo ang 3 ka mga kwarto. May haraman sang unit nga may 2 ka kwarto, may sala, may dining area, may kitchen kag banyo. Kada building may 4 ka mga floor, 20 tanan ka mga building sa igatukod diri sa may Barangay Vista Alegre. Kag sa kada building may 64 tanan ka mga units. Si Sobis Miralles tumandok sa Bacolod City. Malawig na kapuyo sa Metro Manila kag liwat nga nagpauli sa Bacolod. Nagaistar na siya sa balay sang iya nga utod. Interesado sa nga makakuha sang unit kay nagaedad na sila sang iya nga mister. Pero wala sila sa gihapon sang ila kaugalingon nga balay. May wait nga tigulang ko, dito yung istaran. Gaaral ako sa utod ko. Siyempre kalaway nga, may pamilya man sila. Sa pagmeeting ni Mayor Albi Benitez sa mga residente sang Abada Sky relocation site, nag-upod siya. Interesado siya abi nga makakuha sang unit diri. Ginpaistorya siya ani sa Bacolod Housing Authority para mahibaluan kung pwede siya makaangkon sang unit. Sa pagsinapol, ginanunsyo man ni Mayor Albi sa mga taga-relocation site nga may plano ang syudad nga magpatindog sa Bacolod City College campus sa Vista Alegre kag isa pa gid ka merkado. Sa Bacolod City College, makapunta sila sa extension para hindi na magudlayan ang mga arili, pag-iinit pa makanto. So kung makita nyo, grabe ng development sa itong area. Nila na, no? Sorianta karon pagkatapos may propose na din daw merkado. No? Full long market. And una, makuton ko mo karon kung di na rin butang, kay aside from market, may arat na siyang terminal. No? Para sa inyo, hindi na mo mabudayan makadito sa taon-taon. Ang mga interesado nga makakuha sang unit ang magkadto lang sa Bacolod Housing Authority o kung BHA. Sa bulan sang Hunyo, plano na sang syudad nga i-turn over anauna nga mga units sa mga homeowners. Barbag ang bagas mo na Vista Alegre, no kalayo nga lugar, no puros kahilamunan, katubuan sa bunga matamat siya nga na-develop. Mayamino kay at least kung puno na di, kundi may ginsayluhan. Expand din man ang Bacolod. Kagabay ito mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tumtum sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.